Mayong aga sa inyo tanan, din man kamo nga parte sang kalibutan, alang gid kamo sa aton buhi nga Dios. So kung may mga Biblia kamo, buksan tayo ni sa libro sang Roma 8:13 hasta 14. Hanggang balang pulong sa Ginoo. Kay kun magkabuhi kamo suno sa inyo tawhanon nga kinaugali, mapatay kamo. Pero kung paagi sa Espiritu Santo, isikway ninyo ang malain nga mga buhat sang inyo lawas, magakabuhi kamo. Ang mga ginatuytuyan sang Espiritu sang Dios amo ang matuod nga mga anak sang Dios. Sa kada adlaw nga aton pagtingha nga magkinabuhi nga balaan kag madamo sa mga puwersa, wala kag tuo nga gusto nga pagapamalauton kita, ang aton nga espiritu kag kalag nagabato. Kag ang Espiritu sang Dios nga sang aton gibaton si Kristo sa aton kinabuhi, amo siya mo ga testimonya nga kita anak sang Dios. Pero kung ang aton nga magpadaog-daog kita sa mga malaot, kag magkinabuhi kita diri sa kalibutan, subong kung imo tanawon, baw kadamo na gid sang ginatawag nila bilang ga of the night, lalaki kag lalaki, babae, way do normal na lang. Or normal man lang kung nga maging single mom ka. Ang yawa gusto ko diya gubon ang pinaka inner core among pamilya. Pero ang hagit nga kung kita magkinabuhi nga may katuytuyan o may pagdumala sa balaan nga espiritu, ang balaan nga espiritu sa Dios, pagagiyahan kita sa maayo nga dalan, hindi sang liko-liko nga dalan, kundi maayo nga dalan. Kani sa tanan nga din ka man nga parte sa kalibutan, kung gusto mo nga may ara ka sang kahilwayan, may ara ka sang pagdait sa kada isa kag pagigugmaanay, kinahanglan naton nga may ara kita Espiritu Santo sa aton kinabuhi nga mo magatoy-toy. Hindi nga aton nga kagalingon nga espiritu, kay nga aton nga espiritu o aton nga kalag makasasala ni tungod sa panublion sa aton mga sinauna pa nga mga ninuno naton kay Adam, kay Adan kag kay Eva, tungod sa sala nga panublion. Pero pasalamat kita kay gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak, ipatawad kita, inhugasan cross sa Kalbaryo, bilansang sa cross, namatay sa cross, biskan gani ang kamatayon iyaging daog sa cross sa Kalbaryo. Wow! So kinahanglan naton nga magkinabuhi, kaya ang bala sa pulong sa Ginoo, ang kinabuhi nga may tuytoy sa balaan nga espiritu, amo niya tuod nga mga anak sa Dios. Tanan kita anak sa Dios. Batunon naton si Kristo sa aton kinabuhi nga manluluwas. So subong aga magapangamuyo kita din ka mga parte, hindi nga pangamuyo para gid sa atong tanan. Amay namon nga balaan sa langit, pa sayloa kami kung wala namon matuman ang imo kabubuton sa among kinabuhi. Pero tabangi kami nga matuman namon ini tanan, kag ang giya sa imo balaan nga espiritu amo ang magatoy-toy sa amon. Hugasi kami. Salamat sa imo nga gipadala nga mabugtong anak sa nga Dios, si Jesucristo, nga diya iya gintugyan niya kinabuhi sa imo. Namatay sa cross, 3 adlaw na banhaw. Salamat sa paghugas sa among kasalanan. Hindi namon nga sala ang makita, kundi ang imo, ang ginubran ni Kristo Jesus sa cross sa Kalbaryo. Ang dugo nga nagdalagday sa cross nga naghugas sa among kasalanan. Salamat Ginoo sa tanan. Salamat Lord nga may ara kami nga pribileyo nga dira simba sa among buhi nga Dios. Salamat tuy-tuy kami sa kada adlaw, kada pamilya, kundi mo siya nga parte sa kalibutan, tuy-tuy sa Ginoo. Salamat.
Salamat gid sa ngalan ni Jesus. Amen. So mayong aga sa inyo tanan, di mga parte, palangga gid mo sa Ginoo. God bless you, God bless.